Naghiwat ang Antique Police Provincial Office sa pagpamuno ni Provincial Director Police Colonel Alexander Mariano kang tuigan nga fiesta sa kampo katong Hulyo 30, 2022. Diya bilang pagpasidengeg sa patron saint kang PNP nga si Saint Ignatius de Loyola. Ang festivity nag-umpisa pinaagi sa sangkamisa nga gintambungan ka mga personnel kang Antique Police Provincial Office Antique nga ginhiwat sa PPO covered gym. Suno kay Police Staff Sergeant John Mark Gonzaga, tagapamaba kang Antique Police Provincial Office, ang annual fiesta sa kampo ang nagaserbe man nga family day ka mga personnel kag stakeholders. May mga parlor games, kiddie foods kag iban pa nga mga aktibidad nga ginhiwat agad selebrahon ang adlaw imaw ang pamilya, mga opisyal kag komunidad. Nagapanawagan naman ang mga kapulisan nga padayon suportahan ang mga programa kag proyekto kang ahensya, agad padayon nga mamentenar ang kalinangan kag katawahayan sa probinsya. Para sa The Public Record, Fritz Von Albino, The Kinaraya Chronicle.